Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentary. Action Radio Philippine Standard Time, 1:38. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tanghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan, This is My Life. Martes nga edisyon, Enero 21, tuig 2020. Do maayo nga ito na adlaw subong tungod masanag ang aton kalibutan. Do manayan-naya ang mga nawong tungod mabulubugnaw. Kainas ang aga. Sining
udto na gid lang iya nga mabatyagan ang kainit sa silak ni Haring Adlaw. But anyway, sa itong dira mga palangga nga mga tagpalamati sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalaga diya karon nga hapon sa This Is My Life. Maayong hapon kag syempre man sa itong dira mga suki sa tagsa ka mga merkado diri sa syudad sang Bacolod sa tatlo ka mga dalagko nga merkado halin sa Libertad Public Market, Bacolod Central Market kag Burgos Public Market. Mga merkado neton sa mga kabanwahanan, kamusta na dira ang aton baligya? Tidaw mayo-ayo man ang aton kita ukon medyo iigaham na lang ni dito understood na para sa aton mga palangga nga mga tagpalamuti dira, no? But anyway, bisan magkainanop danay kita karon nga hapon para man sa paglingaw sa inyo sang pila naton ka mga matahom nga mga lalantunon. Kag syempre upod man ang inyo sina mga greetings karon dugay-dugay. Inyo mga opinyon para sa sulat man nga aton pagabasahon sa sini nga hapon, magluwas iya sa personal advice kag opinion ni Tita Wilma para sa atong letter sender ang inyo man kag inyo man mga greetings. Pwede ninyo ina mapadala sa aton text hotline. Syempre, as usual, ara lang siya. No? Sa 0938-225-5017. Aton text hotline, 2255017. Kag ang ato naman Facebook Live. Basta nga may internet connection da, hindi may data kamo sa inyo mga cellphone o kung sa inyo man mga gadgets, pwede lang ang inyo Facebook account, i-open ninyo, pwede ninyo kita ma-search, Action Radio Bacolod. Kag syempre, ada dire mga videos, pindot nyo lang niya ang live. Kaysa live si Tita Wilma o pwede ninyo tub-tub-tak na alas 3 sa karon nga hapon. Pwede nyo man kita mabatian. Mag-login lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph, diba? Dira may transistor radio o click mo lang. Of the night gihapon kita na amo na subong kahapos iya. Gani, relax lang kamo dira. Kag sa aton man mga suki sa nagkalain-lain nga mga isla sa palibot sang Negros, sa isla sang Panay, Guimaras, Masbate, Palawan kag Bohol, kag syempre pila ka parte man sang Cebu. Mayong hapon lang dira kag ang aton man pagpangamusta sa aton mga taxi drivers, sa mga miyembro sang OTTG sa aton OTTG group, kag sa mga drivers naton sa mga dipasayro nga mga salakyan, kag syempre sa mga taxi. Pareho sa aton suki kada hapon iya kay Jessie Dumitig sang Angelus Taxi. Hello, kamusta na sir? Thank you so much. Okay lang, hinay-hinay lang sa pagbiyahe. Good luck lang. Kabay pa nga maging maayo lang. Kag syempre magsako-sako ang traffic, kinanglan kondisyon, ang lawas kondisyon, ang paminsaron. Kay kung kaysa mag-traffic, wow, di ba dito tayo singki, mapasingit man. Pero okay lang na siya. Alauna 46 Action Radio, Philippine Standard Time. Magluwas man sa itong sulat ang ginahulat man ninyo, tagsa kahapon ng itong tagsa ka-horoscope, upod man ang itong mga maswerte nga numero. Pero, san hambalan ni Tita Wilma, relax lang sa gihapon, tungod upod ninyo si Tita Wilma. Kag ang aton man matahom nga lalentunon nga igadulot pareya sa inyo sa sini nga hapon. Halin kay, sino tawe? Kay Eddie Peregrina. Gayuhom na dahil ng fans ni Eddie Peregrina. I do love you. 9. I really
Para sa inyo man mga suki neton sa kanginan tag sa kahapon. Happy lang gid kita, of course. Ha? Tungod kaupoy naman naton kamo sa sininga hapon kag syempre sa eton man mga suki. Salamat gid sa inyo mga concern. Bebs, thank you, thank you. Nakabibi Roston dire sa Magsaysay Bukid mayong hapon kag madamo gid nga salamat tutukian and of course kay Sally Sausa kay Nunoy. So please, my love, don't. Yes, from Victor Wood, I'm sorry, my love. Pero sa ito man mga kauturan nga nagakinahanglan sa mga praska kag mga matahom nga bulak, syempre. Ara lang sa likod sa Bacolod Base Center. Ara din ang Jenny and Christine Flower Stand. Sa inyo pagkinanglan sa mga fresh flowers para sa inyo mga palanggaman, hindi gani sa inyong mga pagkinanglan sa kung ano man nga mga events dira ano mga party. Gusto ninyo fresh flowers and decorations, pwede ka mo makigangot kay Inday Tintin or kay Maymay sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kay Miss Heaven mayong hapon Miss We. Thank you gid sa imo. Salamat gid. Mayong hapon actually Wilma suki mo diri sa Victoria City ang Roma family. Patuto Christian mayong hapon kag kay Ruby Rusmi. Salamat gid kag mayong hapon man sa imo. Kag syempre kay Inday Riza Bernardes Hintugaw kag kay Reggie Talido Redo. Hello Tita Wilma. Mayong hapon sa inyo da sa radio station kag sa aton mga ka-fans. Well, thank you, Reg. Mayong hapon lang dira sa imo. Napamatian ko na itong hambal mga broken vessel. Try ko na play karon sa iton letter reading. Bia Jonathan, salamat man kay Giselle Franco. Hello, Miss Wilma. Mayong hapon, ga-monitor kami diri sa Maaw Public Market with Erwin Gonzalez and Maria Fe Villegas Norbe. Salamat, Gil. Pero hindi man natin pagkalipatan ang para sa aton healthy nga liver. Kinahanglan mamentinar ka mapadayon naton nga mangin mapag-gross iya healthy ang aton siniatay nga mong pinakadako nga organ sa sulod sang aton lawas ang storage sa mga sustansya nga makuha naton sa aton man mga ginakaon. Kinahanglan tipigan naton kung may gamay-gamay nga problema, hindi tagid pag-i-ignore. Kinahanglan proteksyonan naton kag tipigan paagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang DTX 500 capsule. Ina para sa complete management sang aton sa liver. Tungod ang DTX 500 capsule, may detoxifying compound ina siya nga nagatinlo sa aton atay, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. O kung sa paghubag sang imo atay, ti kung pabayan ta na hindi man kita gusto nga mahulog ina sa cancer o kung cancer of the liver. So kinahanglan mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na mabakal sa nagkalain-lain nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag syempre diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ang nami lang gid subong kay pwede kita makabakal sang DTX 500 capsule online. Log-in lang kamo sa www.kalusuganyan.com.ph kag ara mon sa Facebook page Kalusugan Yan. Search nyo lang. Pwede na inamadulong mismo sa aton puluyan. Kag syempre ang DTX 500 capsule, ang authorized online distributor sini amon lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina.
Good afternoon, Inday Wilma. Kay sa tanan nga mga avid listeners mo, nga mga negosyante diri sa merkado sang Isabela. Wow, salamat. Mayong hapon dira sa inyo. Maayong pagpamati. Abi you home kamo sa makadali. Mami Diana, madamo gid nga salamat. Diana Consolacion, Tatay Boy, si Mami Pilar dira, sila din ni Nanay Dayan, kadamo sa ila nga daan. Hindi ko man kamo maisa-isa, pero sa gihapon ada kami nagapasalamat sa inyo. Na? Miss J. Chilmig Sugwan, salamat man kay Inday Judith Calves Pamposa. Good afternoon. And of course, kay Sir Kay Sir Roger Montalvo. Hi. Dali na lang China's New Year. Okay, wala ini wala na 55 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik para sa itong sulat sa sininga hapon. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang balitang ito. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon patayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampiligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabisan ano nga kahitangan responsable nga pagbalita padayon na ipalak na madasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng sa Alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangilagad sa This Is My Life karon nga adlaw. Siyempre nga ito na ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang nag-aisahanon nga supplement mo alin sa Pilipinas nga may USFDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan lang ginato ni na. Kag siyempre Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, nagabulig ina sa pagpahagan-hagan sa pag-atake sang migraine. Kung ikaw may migraine, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ikaw. Dako gid ang mabulig sa pagpakaayos sang abnormal nga pag-function sang imo serotonin. What's right or wrong, for showing me where I belong. Ang serotonin nga sa ating mga blood vessels o kung mga kaugatan man para nga syempre hindi ka man pag-atakihon sa imo sini migraine kag magluwas sina mahagan-hagan gid ka mangin maayong imo pamatyagan. Nagapaayo man sang ubo. Let's say kung may mga bronchitis, emphysema kag pneumonia, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ikaw. Mapos lang ginaya, isa lang ginakatibag kinahanglan mo adlaw-adlaw nga tanan. Kag sa isa katibag, pwede mo magamitan sang 1 ka litro nga mainit nga tubig amat-amat man. Pwede mo man ma-share sa bugos nga pamilya. Tandaan mo gid lang ina, na? Kag sa panahon subo nga uso ang ubo, sige ha, padayunag pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kinahanglan maging smart, maging fit, kag maging healthy kita, gani mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakal ina dira man sa mga butika sa inyong lugar, kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede na ito nina mabakal diri sa nagkalain-lain man nga mga butika, magluwas sina ito sa tanan man nga sa sang Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Dili naman sa norte nga bahin sang syudad sang Bacolod dira sa Country Mart Supermarket. Kag sa downtown area ara pwede man ikaw makakadto dira sa Consuelo Supermart. Available ang atong sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Yes, in the Red Cheat, Talido Reduc Live ko diri sa Barangay Mansilingan, Grandville 1. Hi. Always gig ko ga subaybay sa inyo programa, tani madakpan ako sa inyo programa nga upland ako para makamani man ko hehe. Char, chiring, charut, ano nang inyong mga term nga ina. Galing kay December, Christmas talang to na nga promo, ha? Okay. Tapos na to siya. Good PM, Tita Wilma. Yes, Jose Moncal Turilia. Madamo nga salamat kag mayong hapon sa imo, dara. Always be there. Kag kay All Breach, yunon, Tita mayong hapon, palihog lang ko tamyaw kay Ray Martin Osorio, Mercedito, Mandioya, kag Ana, nga naga-monitor sila subong dali sa Casiliana, kag sa Urbano Family, Tita, salamat gid and more power. Okay, welcome gid. That made me glad. Palihog lang ko gwit kay Nanay Luz, Tata Ikoy, Bibet, Tita Mirna, kay Lola Clemens, sa Barangay Lagrana, Puro 15. Tita Wilma, si Jean Panaligan. Salamat gid sa imo kag mayong hapon. Siyempre kay Riza. Monitor lang kami diri gyapon sa Binalbagan, Tita We. Tamiyaw ko lang gihapon. Sila ni Manang Ruby, Yuhan, Nanay, Mama Juliana Roma, Mama Erlinda Hico, kag Mama Melba Chaymila Olate, kag si Ta Helen de la Cruz. Yes, salamat man sa imo. Kag kay Monica Di Sena Carillo. Good PM, Ma'am. Ermilo Niga Monitor Golden Table Catering. God bless. Yes, Miss Monica. Sir Ermilo, thank you so much. Diri sa may Golden Table, diri sa may front sang Abyss, Apolinario Mabini Elementary School. Siguro. Kaya dito sa may Arami din, di pa? Sa may, di na gani na yung tawi. Pagkanto sa UNOR,
Ay nga, anak ka, oo. Okay lang na siya tawe. Kay Sir Ed Hilado, kag siyempre, Tita Wilma, permigid ako gasubaybay sa inyo programa. First time ko nga nakita tanaw, anay ka, hindi ko kapanaog, naghang siya. Naghang siya, pero okay lang na. Sa inyo program, first time ko nga nakita tanaw subong si imo sa live. Salamat gid, Mark sinamin. Okay, hasta lang tadaan na kay si Tita Wilma, mabasa na isang itong sulat para iyakaroon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Alas 2:05 Action Radio Philippine Standard Time. sa daigdig. Ang sulat nga pagabasahon ni Tita Wilma karon via messenger, lipot lang ni siya, pero siguro ang iba naton nga mga kauturan nga nagapamati kag nagaupod sa aton sa siningapon maka-relate man sa iya sa sitwasyon. At may Asawa. Ang aton sender, nagapatawag siya sa ngalan Linda. Kag ang mensahe ni Linda para kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kabay nga mabasahan mo man ang akon ginsend sa imo messenger. Okay lang na ta? Ako gali si Linda, hindi ko nituod nga ngalan. 33 years old ako. Bulagay kami sang akon bana, kag may duha kami kabata. 5 katuig na kami nga bulagay, kag high school na ang amon mga kabataan. Halin sang gamay ang pangabudlay ko, tub-tub nga nagdalag ko ang kabataan ko. Kag hasta nga high school na sila. Subong tita, gusto nga magbalik sang bana ko sa amon. Tungod gusto ko no niya nga maging maayo ang amon pamilya. Nagaduha-duha ang pensar ko kun bala batunon kag pabalikon ko siya o kun hindi. Tungod, hindi ko na siya love. Kaginbaka-bakahan ko nga mabuhi ko ang akon mga anak nga wala siya. Pero ginapamensar ko gihapon ang kabataan ko. Ina ang akon problema. Anong himuon ko ta? Kung hindi man ko kapamati sa imo, basta may ara siya nga ginbutang, hindi ko mag-gets ta mo. Nga iskan, hindi ko roa na. Kaya kambling-kambling na. Tanawon niyo lang sa Facebook sa Action Radio. Pwede man na, di ba sa mga videos, pwede mo na may pangita dira kag mapamatian. Damo na iyahin mo ang mga. Salamat sa pagbasa. Kabay pa. Linda. Okay, sa atong tagpadala sang sulat sa sininga hapon nga nagpatawag kay Linda sa imo salamat kag maayong hapon man. Malawig nga pagbulagay gid, hindi gid man guro no. 5 years. Kung sa bagay sa subong nga panahon, ang 5 katuig daw kadasig lang. Pero para sa mga nagasakripisyo kag nagaantos tuman kalawig nga pagpasan sang krus ina.
Antes mo rin panugnaon ni Tita Wilma para sa aton tagpadala para kay Inday Linda, ang ambahan nun man nga aton igadulot para sa iya, para gid ini sa imo. Ang Broken Vessels. All these pieces broken and scattered, in mercy gathered, mended and From Hillsong ang aton mga ginahalan nga ambahan nun para sa aton tagpadala sang iya sini problema sa aton sini messenger nga nagpatawag kay Linda. Man? Sa imo Linda kon sang tion nga ginbayaan ka sang imo sinibana na ginbilinan sang duha ka bilog nga kabataan that time for sure na siguro ni Tita Wilma nga daw halos guba ang kalibutan mo. Kabudlay mo, di ba? Kabudlay nga inang ang tanan ginasalig mo sa partner mo. Ang tanan nga kinahanglanon sa inyo pagpangabuhi daw ara sa iya, gulpi lang siya madula, matiyag mo na rumpag man ang kalibutan mo. Nga kung wala ka sang kaisog, kag kun wala ka sang inspirasyon, daw luyag mo man nga madula sa kalibutan mo. Kag for sure sa imo Inday Linda, ang mga natabo kag ang ginhimo sang bana mo among nakapabag-o sang imo balatsyagon sa iya, di ba? Masakit ang bayaan nga daw gintalikdan ka lang nga daw sa wala lang, nga wala ginapamensar kung ano mga kabudlayan nga imo paabuton sa iya pagpalayo sa imo kabuhi. Pagkatapos karon gulpi lang nga magbalik sa inyo kabuhi, dalag ko ang kabataan, high school na sunod sa imo. Ang masakit-sakit lang dira para sa iya kung gusto gid man kag sincero gid man siya sa iya ginahambal nga magbalik sa inyo nga iya pamilya amo ang pagpalangga.
ang gugma sa imo balityagon, nga daw kabudlay na pabalikon. Kag hindi niya ikaw sina mabasol, inday linda. Kag tama kabudlay nga piliton mo ang kaugalingon mo nga makigbalik sa tawo nga wala ka na siyang paghigugma. Na? Kabudlay sina, makigbalik ka para nga mag-updanay ka mo, makigbalik ka para lang mapasugtan ang iya pangabay kag magsilinga naghinulsol siya sa iya ginhimo sa imo. Pero nakita naton nga daw may plano ka pa or may intensyon ikaw nga hatagan siya second chance. May posibilidad, kag posible man, di ba? Kung gustuhon gyud. Kay kung paminsaron mo lang, hindi lang yang kaugalingon mo, kung paminsaron mo ang kaugalingon mo, syempre wala na, kay siling mo, wala ka na love sa iya. Pero, kung tagaan mo konsiderasyon ang sitwasyon sa imo mga kabataan, sigurado na hindi ka mabudlayan, bisan paano. O kung mabuhin-buhinan man ang imo ginaantos, kagang imo pagpangabudlay para sa imo kabataan tungod nga high school pa lang sila. Kay nga sila or siya nga bang na mo makahatag sa mga anak mo sa ginatawag kompleto nga pamilya. Kay ti kabalugin kita nga ang pamilya, may nanay kag tatay, may inday kag tuto. Di ba la? Kag mabatyagan nila nga daw kompleto ng pamilya, kay nga aara na si tatay or aara na si papa, nga nagpuno sang kulang sa ila. Mapunan sang bayna mo ang amay nun nga pagpalangga para sa imo kabataan. Pwede kita makasiling nga mga iloy, nga masarangan man naton nga mangin amay at the same time iloy para sa aton kabataan tungod kitang nagabaka-baka para sa ilang nga mapaeskwela mapadako kag mahatagan sa maayong buwas damlag. Lain gid na lain gid ya ang amay nga amay kag lain gid ang iloy nga iloy nga magahatag kag magpabatsyag sang ila pagpalangga sa ila kabataan. Kung lantawon naton ang tuman nga kasakit nga mahatag sa aton sang tao nga aton pinalangga nga talikdan kita nga daw wala gid sang rason, amo ina man ang kabangdanan sang pagkadula sang aton balatyagon sa ila. Pero kung kita kabalo magbinag-binag sa sitwasyon kag mahatagan naton kahigayunan kag may dapat kita ikonsiderar, pwede naton ina mahimo, di ba? Kung gusto sang kabataan nga tagaan sang chance sang ila amay, why not? Palangga mong kabataan mo. Ihatag sa ila ang ginapangayo nila in kaso ginman. Ihatag sa ila. Taga itsansa ang imo bana. Itugyan sa panahon nga amo ang magabulong, magapapali, sang pilas, sang kahapdi nga nabatsyagan sang imo dughan, sang imo pagkatawo, dulot sang iya pagtalikod kag pagtraidor sa inyo. Amo ginang nami, gidya. Galing sila nila tawe. Subong nga panahon, wala na mga martir. Wala na mga martir. Nga kung pasugtan mo lang sila sa ilang pagtuntok kag paghimo, pagtalikod sa ilang mga responsibilidad, hindi na sila maguntat, kag labi pa na sila nga magadamo. Correct. Correct na siya. Pero, kung wala na gid man sang martir subong nga panahon, basi ikaw pa man lang? Basi isa ikaw sa magahatag kahigayunan sa asawa o kung sino man dira, na asawa man o kung banang nga gusto magbalik sa ila pamilya? Ipahigad anay gamay ang bugal tungod sa mga masalimuot nga iya ginhatag sa inyo pagpangabuhi? Kay basi pa man lang amo ina mangin rason nga mangin malipayon ang inyo pagpangabuhi upod sa inyo kabataan. Para manumbalik ang malipayon, kag maangkon liwat ang harmoniya sa pagsinalayo sa sulod sang inyo puluyan. Hindi imposible nga himuon ina. Basta ano gani, basta ikaw nagatuo sa mahal nga Dios, kay Lord lang gid, di ba? Kay nga kabalugid kita basta ara kita sa iya kag nagaupod kita sa iya 24/7 sa ngaton kabuhi. Wala sang imposible nga mahimo naton ina. Kag mahatagan naton sang kahigayunan nga magmangin malipayon ang aton pamilya. Kay basi pa lang bala kung tagaan mo sa tsansa, sa ulihi, sa pagligad sang panahon, time heals kuno mo,
If not now, if not tomorrow, someday. Ha? Basta nagaligid ang panahon, may mga pagbago nga nagkakatabo sa aton kabuhi. Maimo. Ha? Hindi pagisirang ka o galingon mo. Pero, lessons learned sa mga ginhimo niya. Halong lang, hinay-hinay lang. Amo lang kinasigurong makabad na iton sa imo. Kag magpangamuyo kag gagabayan ikaw ni Lord, kamusang kabataan mo. Nga kabay nga hindi na masulit paliwat ang ginhimo sang bana mo nga pagtalikod sa inyo. Tagay siya sang kahigayunan. Kung hindi ginman nga siling love, wala na, okay, basta lang na siya. Kag makita mo, kung ang pagbago niya, kung daw ano kadako sang pagbago niya, kag kung ano ang mahatag niya para sa imo, mga kabataan. Ha? Indaylin, da? Okay, kay Indaylin, da, madamogin nga salamat sa imo. Kabay pa sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati nga ka-relate o kung may mga opinion man kamo, may mga suwastyon kamo, mga good lang ha. Pwede ninyo ina-text, ma-type dira sa inyo mga cellphone, ma-type man ninyo dira sa iton Facebook Live, kag yes, enter nyo lang. Kaya mabalik na lang na ni Tita We. Sa ito naman mga palangga nga mga tagpalamati sa ilang mga radio, sa ilang mga cellphone. Tik, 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 tak, tak, tak sa inyong cellphone. Then send man ninyo sa itong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Tita Wilma, naga-monitor lang ko di sa Iloilo. Pag-wit naman da family ko, Arcangel sa Suman, TY. From Caril Mark Mauricio. Salamat, kid. Kay Rebel Cristobal Verde. Hello, Tito We. Mayong hapon. Greet ko lang da asawa ko ara gabantay subong sang lutuhan. Samtang nagapamati sa imo. Salamat, kid. Kag syempre naman, kay Inday Mary Grace Eugenio Formin. Salamat, mayong hapon. Kay Inday Nini Cabatas and Family dire sa Barangay Masulog sa Canlaon City. Okay, Bessie ko Charity Pinazas Dungog. Dire sa Doli sa Regional Office ng Doli sa Iloilo. Hi and hello, good afternoon. How are you? Salamat, Gid. No? Kag Tuto Percival. Percival Villamor. Salamat man. Liog lang ko tamyaw Regala family labi na gid kay Charles Regales ang barangay Udyong, Moises Padilla. Kag syempre kay Hinidino Cades. Sa imo man pamilya mo ayong hapon lang. Sa inyo naman mga opinion, mga reactions, dugay-dugay sa pagbalik man ni Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga mapuslanon nga mga pahanumdom. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Philippine Standard Time. Aton ba nanay Panyawan Liniment? Siyempre, Panyawan Liniment para ina sa aton mga kauturan dira, especially sa mga young at hearts, mga nagareklamo sang ila pagpalanakit sa ila hawak, ila balikawang, ila likod, baw ila tuhod, kagang ila man nga mga joints. Ina akon may rayuma akon arthritis man, no? Ang Panyawan sa aton pulong manunggal makahatagid alibyo sa mabatyagan ninyo nga pagpalanakit kag palangalay, pagpalangut-ngut sa inyo mga kaunod-unuran kag mga kaugatan. Ha? Haplos with love, sang Panyawan Liniment, kag indigin magdula sa inyo tupad. Sining Panyawan Liniment nga inibisan sa sakit sang ulo, dira lang sa imo sentido. Banyusan mo lang kag imasads-masads ka dali. Dugay-dugay, mapiyong-piyong mata mo, umpawan ka na. Kag nami pag ina siya sa mga mapilas bala, kung mapilas ka sa kamot kundi mga parte sa imulawas hugasan, pagkatapos patuluan mo sa Panyawan Liniment, makasiling ka insakto gali si tawe. Kaya nakitaan naton kag na-experiensyan mo naton ina. Siyempre, Panyawan Liniment, pwede naton ina mabakal man dire sa mga butika sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Sa mga butika nga nahamtang diri sa atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ada available sa MIMS Pharmacy, Pharmacia Caro, Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, kag RX Trade Drug Store. Dira man sa Jex Marketing, anamtang sa idalom lang sang Action Radio, available ang aton sininga Panyawan Liniment. Dira sa may Binalbagan, sa Triple K Pharmacy, Pharmacia Carmencita, kag GBX Pharmacy. Pwede kayo mo dira makabakal sang Panyawan Liniment. Magluwas sa Panyawan Liniment ang Panyawan Herbal Capsule, may araman, kag ang Celebrity Kojic Soap. Manang Betilaw, mayong hapon. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo dira tanan. Yes, Miss Heaven, aari ka na. No? Salamat gid. Sa ito naman mga palangga nga mga tagpalamati sa ila naman mga reactions, no? Sa ila mga reactions sa sulat nga ginbasa naton, wala gid lamang madugay. Bang una kung napag-open ko sa text hotline na mayong hapon lang data Wilma. Paliho gani tamyaw sa apo ko nga si Simon, nga grabe ka sabad. Simon, behave. Ambal ni Lola. 15 to 29. Ba nga mga apo ka mo? Okay, sugura na nato ng pagbasa sang pilaman naton ka mga mensahe sa iton sa ni text hotline sa ilaman mga opinion. Comfort me through all. Yes, Tita We, good PM. Ang mahambal ko lang sa sender kay Linda. Taga-itsansa sa ngalan sang imo kabataan. Kay basi pa man lang sincero na siya sa iya ginapromisa sa imo. Amo lang na. Salamat, Ged. Tita Gwit ko lang asawa ko nga si Shona Panko Lancheta sa Barutak Nuevo from James Canindo sa Sara. I may face
Sara Iloilo. Okay, salamat kid kag mayong hapon. Good day sa imo Tita we, kag sa letter sender, kung ako sa iya, tagaan niya na lang chance, liwat ang banay niya. Kay kanugon man, sa ila na umpisahan, nga wala forever, Tita. Kag, siyempre, para hindi na siya mabudlayan sa palibog sa iya, ginabatsyag para sa iya ba na isahon niya na lang ang pagdesisyon. Batunon niya na lang liwat para sa mga bata na lang nila. Inang opinion ni 7098. Madamo, gin nga salamat sa imo. Hello, Tito We. Ngayong hapon, tamyaw ko lang pamilya dagang kag tinorod. Joanna ni sa La Castillana. Salamat. Mayong hapon lang dira. Good PM, Tita Wilma. Kay Linda, bayin na lang anay ang balatsagon mo para na lang sa imo mga bata. Isakripisyo na lang. Importante, ila maayo nga palaabuton. Halin kay 2869. Okay, halin naman kay 7061. Sugpo ni Guro ay. Abe? Di man. Hambalya di. Kay kun ginapatawad ninyo mga kasala sa inyo, ang inyo amay sa langit magapatawad sa inyo. Mateo, Kapitulo 6, versikulo 14. Amo na yung ginpadala ni 7061. Well, anyway, thank you, kid. Pagpatawad ang punto niya. Ma'am Perol, good PM. Ginatamyaw niya si Ma'am Perol ya. Nagahilay-hilay sa duyan. Nga-monitor sa programa ni Tita Wilma. The Wilma, love you from Linlin. Salamat, gid Linlin. Kag mayong hapon. Ay nga mga anak mo. Good PM, Tita We. Ay po, di kainit sa amon. Dumadugang kalbo ko. Si abing ablaw niya sang bangga kando ni Bao. 7532. Hindi man. Hindi man. Bo. Ano na lang to, abi karon. Okay. Good PM, Tita We. Para kay Linda. Sige lang, patawara lang siya. Kaya ang Ginoo gani, makapatawad kita pa. Para na lang sa imo kabataan. Basi pa man lang tuod ang iya pagpangayo kapatawaran sa imo. 2232. Salamat kag maayong hapon. May nasiplatan man ko di kaina. Ang mahambal ko lang kay Linda. Hindi pagbatuna, pati ka na. Alain naman ang reaction. Hindi pagbatuna, pati ka na. Kay bayaan ka naman na gyapon liwat. Padudla, hindi pagbatuna. Rebel Cristobal Verde, kung ang iba niya gusto nga tagaan sa chance, ikaw nagakontra. Kung ano man ang opinion, dapat respetuhon. Di ba, Miss Heaven Heaven? Yes. Kay Girly Dicena Ignacio, may damogin nga salamat kay mayong hapon sa inyo. That I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Okay, Ephesians chapter 5 verse 22 to 25. Wives, submit yourselves to your own husband as you do to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the Savior. Now as the church submit to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything. Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up to her. Gave himself up for her. Muna siya gani, no? In the Reds, thank you, God. Ina nga mga dinalan na hindi ko na malipatan in the Reds. Ang Ephesians chapter 5 verse 22 to 25, kung ikaw bala magpakasal. Hindi bala, ara na iya ang exchange of vows.
ara din ang exchange vows nga kinahanglan nun gid na kag inayadumdumon gina sang mga ginapang kasal na nga dapat hindi ninyo pagkalimtan ang inyo ginsumpaan. Paamo ka na iya bala. Hindi atutuod man na iya. Why nestawe galahog no? Why gid kay kinahanglan gid nga tungday naton ina. Kay tigin sumpaay naton ina through thick and thin. Galing kay tikon ka isa tungod man sa mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi kinahanglan man. Hindi lang kita magpakamartir sa nasiling naton nga bisan ginalapak-lapak na kita kag ginalapakan ng aton pagkatawo okay lang. Actually hindi man lang babayi, hindi man lang lalaking kahimo sina mo. May mga babae man nga nagahimo sina sa ilabana, di bala? Yes, Inday Linda, pero kinahanglan sa nahambal na naton sa pagdesisyon, kinahanglan kabalo kita magbinag-binag. Mallorca, John Mar, hi Tita Wilma. Sino nagkanta sa This Is My Life? Kay kanami matian. Ang diin sadto ang puno, gid. Kung ang puno si Jamie Rivera. Kung ang sa ato naman letter sender, syempre, ang Hillsong sa Broken Vessels. Sagin play na ton para sa atong letter sender. Yes. Hello, good afternoon, Tita. First time ako sa programa mo. Pag-greet lang ako, Tita Wilms. 25th anniversary namon sang ninyo. Okay, thank you and God bless. Salamat, gid. Hello, Tita Wilma, mayong hapon. Tamyaw ko liyog, Tatay Tony, hisulgon kay Nanay Biging, kay Manong Romel, pagsubiron kay Manong Bibi, kay Nor, kay Jen, Manong Riza. Thanks, gid. Yes, from Bebs Mangustan, sa Bangga Julia Valladolid, more power and God bless. Kuya Jorner, salamat man, mayong hapon. Ay, lapit na lang imo birthday, ha? Good afternoon, Tita We, from Dukiko Health. Wow. Okay, alas 2:26, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos mansing pila ka mga importante nga mga commercials. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan, responsable at pagbalita. Philippine Standard Time. Ito na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sang malay nga side effects sa iton ikayong lawas. Pinaka the best nga immune system booster. Pagbugtaw mo sa aga, pagkatapos mo gargle kon pangalimog, Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Pero kung ikaw may problema sa imo kayong lawas, kung ano man ang imo ginaantos nga balatian, 3 ka beses sa sulod sang isa ka adlaw ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule 30 minutos antes ikaw magkaon. Kay nga para nga ma-wash out ang tanan nga mga toxins sa kundiin man nga parte sa imulawas nga nahalitan, anuman nga sistema ang ginalitan sina amat-amat nga iga-repair sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Amat-amat. Hindi man dayon, di ba? Gani, kung ikaw may palamangkutanon sa imo ginantos nga balatian sa aton man na produkto Dr. Pinoy Squalene Capsule, ari lang aton Dr. Pinoy Hotline 4411299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Available sa tanan nga Sincere Drug Store kag subong man Negros Grace Pharmacy. Thank you for Sa tanan nga The Generics Pharmacy. that only Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time kag syempre man sa aton man dira mga kauturan. Sa aton mga kauturan nga sa nambal ni Tita Wilma kaina nga nambal nato nang natungod sa problema ni nga siling nila may ara nga virus from China. Pero abi ninyo gamay lang gid ante sa aton horoscope. Ang aton Department of Health gin-confirm nila nga may gina-imbestigan sila nga kasos sang ginatawag nga coronavirus. Din ara sa Cebu. Gin-confirm ina ni Health Secretary Francisco Duque III. May person nga under investigation na sila posible nagaangkon sa coronavirus-like symptoms. Kag ginapaidalom nila ina subong sa quarantine. 5 years old nga bata. Naghalin sa Wuhan, China, kag na-admit sa Cebu City matapos nga ginhilanat pag-abot diri. Ginhilanat, nakaangkon sa throat irritation, ginubo, antes siya nag-aabot diri sa Pilipinas, di pag-abot di ginatake. Nagdiretso sa Cebu ang bata kay nga diri ang bata matuon sang English. Nagabot January 12, alas 3 ang hapon, kag pagkatapos confined gilayon sa ospital pagka alas 6 ang gabi. Pinseron mo lang na. Gilayon naman nga ginusisa sang Research Institute for Tropical Medicine o kun RITM ang sample alin sa pasyente pero negative ini sa MERS-CoV o kun SARS. Pero nagpositibo sa non-specific coronavirus kun nga dalaman sa laboratory sa Australia ang sample sa pasyente para mahibaluan ang coronavirus strain sini. Kay nga may ginamonitor man ang Department of Health nga 3 pagid ka individual nga ilaman may nakitaan man sila nga flu-like symptoms sang mag-abot diri sa aton pungsod pagiya sa Calibo International Airport from China. Pero wala man ini sunod sa iya sang history nga nagbiyahe dito iya sa Wuhan. Kaya makuhin mo na, hindi tagid tuod mapaktan ang tanan. So, that's why yung sanambal natin, halong-halong kamo gani. Sa sinigabahin na bantayan na nga, itong sinitag someone ka horoscope, pagi sa inyo tag sa ka zodiac sign. Okay.
Bantayin nyo tag sa zodiac sign. Kung ano inyo horoscope karon nga adlaw sa nahambal na naton. Ano subong adlaw ginito Martes, Enero 21, tuig 2020. Unahon na ito ng zodiac sign nga Aquarius. Sa mga Aquarian, mga nataw Enero 20 tugtog Pebrero 18. Pamensaron mo gid ang kaayuhan sang kadamaan. Ha, Aquarian? Kung kaayuhan para sa kalabanan, pasugot ka lang kag hindi ka na mag-react. Kung ano gid man ang matabo, ha? Kinahanglan suno sa imo horoscope, mangin generous ka, mangin maalwan ka sa pagdayaw man, sa imisig ka pareho. Kaya nga, hindi tanan, pwede mo nga i-please, Aquarius. Pabuton mo man, nga may mga ara, mandira, nga magabuhi sang masiling bala naton, uninspiring words. Di ano, intriga, no? Pero kinanglan hindi ka ma-distract. Siling sang horoscope mo, keep on moving. Mga maswati mong numero dyan si 8, 29, 35, 38, kag 44. Lucky color, lilac. Sa mga Pisces, Pebrero, dyan si 9, tubtub Marso 20, ano man ang hibubunot nga nabatsyagan mo, ano man ang kaaki nga nabatsyagan mo, hindi pagtago-taguan. Kaya nga, magahatag lang ina sa hindi maayo sa imo ikaayong lawas. Tuod na bala, batiya ko pa siya. Mas maayo pa nga, siling-siling sa horoscope, mas maayo pa nga ang himuon mo, palanggaan na lang ang kaaway mo. Para nga, pagpalangga man ang maangkon mo. Duga nga paghalong ipakita mo, adlaw-adlaw sa imo ikaayong lawas. Jesse 8, 29, 32, 35, kag 37, lucky color tangerine. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril, Jesse 9, kinanglan ka positive lang ang ipanghambal mo, mga maayo lang ang mga tinagang ihambal mo, Arian. Dayawang imo nga iloy. Yes, of course, kay nga, kung permi mo dayawon ka pasalamatan ng imo iloy, makabulig ina sa imo para nga, ikaw ang mag-aayuhan, kag maangkon mo man ang maayo nga lawas. May miyembro sa inyo pamilya nga magapalapit sa imo, hindi pagpawalai. Kung masarangan mo man lang siya nga buligan, maswati mo nga mga numero 1, 3, 32, 41, kag 49, lucky color electric blue. Yes, Taurus. Sa mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20. Subo nga adlaw makilala mo yung twin flame mo kung soulmate. Sa isang horoscope mo, magpa-past life regression ka para nga sigurado ka nga siya nang imo perfect life partner. Kabay pa. Kung mag-commute ikaw, sakay ka sa may salakyan ka, so commute ka lang niya, mapliti ka lang niya, siguraduhon mo lang nga maggamit ka sa face mask para maproteksyonan ang imo kaugalingon. Hindi man nabalamalay, masila ibang kadelikada sa imo nga face mask ka lang. Wala ka mo iya kabalo kung may ginabatsyag siya o kung ginaproteksyonan niya lang ang iya kaugalingon. Ha? Okay, Taurus. Jesse Shati 21, 33, 55, kag 29, ang imo mga maswerte nga numero, lucky color purple. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer. Umpisahan mo na ang paghimo sang maayo para sa imo kabuhi para ikaw ang swertihon. Kagari pagido, tun-an mo man ang importante nga leksyon nga nakuha mo sa nakaligad nga insidente nga daw hindi mo gid malipatan, ina nga bagay paminsaron mo gid permi para nga makaatubang ikaw nga may kaalam sa mga masunod pagid nga mga pagtilaw. Cancer, siling sa imo horoscope, try mo nga maging vegetarian ka para nga mag-slim ka. 5, 11, 29, 33, kag 41. Mga maswerte mo na nga numero. Ang imo naman lucky color, satin white,
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:49. Ina ang unang gabay sa itong pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa itong horoscope sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ang commercial break. Dugang pa. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negro sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. 22. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant, meaning twice ang power. Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life, syempre. Hi, Tita, watching live here in Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Greet ko lang family ko da sa Kabangkala Negros Occidental family, Ganaganag, and Taihon family. Take care and God bless you always from Ganaganag, Taihon, Julani. Kag tawe, ga-monitor kami di sa Isabela Public Market. Upod ang akon sister, Nalin kag Iris, kag ani kag sa tanan nga naga-monitor ang nagatamyo si Inday Rose. Inday Rose, salamat kag mayong hapon kay Myla Dikito kag kay Princess Lina Jean Patamyo family Navarro kag Honota watching from Jeddah. Okay, salamat kid. Kag syempre naman dira sa may Villamar, mayong hapon lang dira sa bayan ni Bibing. Salamat sa imo padayon nga pagpamati kag pagsuporta kay Tita Wilma diri sa This Is My Life. Kay Jojo, salamat kag yes.
Ari lang si Tita Wilma. Alas 2:54 Action Radio Philippine Standard Time. Padayunon kag tapuso neto ni kadua nga bahin sa pagbasa sa nga aton mga horoscope. Bantayin inyo zodiac sign, Leo na kita subong. Sa mga Leo, Hulyo 23 tubto Agosto 22, hindi ka magpaapekto sa mga chismis nga nagaguluwada. Kay nga ako magpaapekto kag guba kagit. Paanara na lang kaugalingon mo. Kinahanglan ari ka lang din sa positibo nga bahin sa imo kabuhi. Kag kinahanglan mangin generous man ikaw sa pagdayaw sa imo isig kapareho. Isipa lang ng blessings kag pasalamatan ang mahal nga Dios yana sa daily blessing nga ginatag niya sa imo. Kag i-share mo ina sa mga nagapang chismis sa imo. Never mind, Leo. Maswati mo nga mga numero 8, 15, 33, 49, kag 51. Lucky color flame red. Sa mga Virgo na ba na gusto, 23, tubtob Setyembre 23. May pilarmahan ka nga kontrata, abi o si saasang maayo. Padayon naman ang harmonia sa sulod sa inyo puluyan. Pagi sa pag-angkon sa constant communication, maayong komunikasyon, kinahanglan ka, ha? Hatag ka man sang good deeds, isa ka pa, sa imo man isig ka pareho, himo ka sa mga maayo nga limuon. 5, 13, 29, 35, kag 38, mga maswerte mga numero, lavender is your lucky color. Sa mga Libre City, Setyembre 24, Oktubre 23, kinahanglan mangin honest ka man sa imo love. Tungod nga, siya ang makabig mo nga pearl o kung mangga. Kag hindi ka na makakita pa sang pareho niya, Libra. Amo nang hambal sang horoscope mo, na gani baguha ang mga sala mo nga ginihimo. Antes ka pa iya maumpawan, makamuklat ang imong mga mata. Nga ay importante siya galis kabuhi ko. Gets mo, Libra. Maswerte mo nga mga numero 13, 22, 39, 47, kag 54. Golden brown is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpion. Mas ikaw nga magpakabakod tungod sa mga pagpakalain nga ginahimo sa imo. Sa tagsa ka issue, mas nga nagaayuhan ka, kag mas nga nagasanyog ang imo kabuhi. Padayon ang imo pagpaubos, kag hindi pagsapak ka, inang mga do ginahungod-hungod kag do ginagarit-garit kagid bala. Never mind them. Ha? Mga maswati mga numero 9, 12, 29, 33, kag 42, lucky color green. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Kung mahimo, Sagittarian magpangabay ka sa matawhay. Tungod ara iya sa maayong pagsugilanon, kag pagpangabay, kag pagkalma sa balatyagon sa pagsugilanon, makabulig na para matapos mo sang klaro ang mga issue nga ina. Ano gid balay? Isa ka malapit sa imo magapangayo sa imo advice o kun buli. Mga maswerte mo nga numero Sagittarius 15, Justice 7, 29 kag 41, lucky color yellow. Kag sa katapusan nito nga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, abi paminsan na sa Mayo antes ka man maghambal para ba lang nga makalikaw ka man nga makasakit ka sa balatyagon sa imisig ka pareho. Kag Capricorn con, in a relationship ikaw, wala effect iya ang pagpa-cute. Ang pagpa-cute sa balatyagon nga nasakitan, gani mag-effort ka, pangabudlay ka para makita mo ang imo sincerity. Okay, pakita na. Maswerte mo nga numero 5, 11, 29, 31 kag 35, lucky color violet. Okay, nabatian na ito ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Karon iya nga adlaw. Gani, relax lang si Tita Wilma, magabalik pa ha, pagkatapos ng mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod Herbal Oil, epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si hapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, let's stress 2, Section Radio Philippine Standard Time. Dire kay Princess Lina Jean, salamat kag mayong hapon lang dire sa imo. Kag syempre man, kay Jean, kag kay Martin Aliling, good afternoon lang dire Tita Wilma. Kag kay Enidina Villoso Tijada sa may Himamaylan. Salamat lang dira sa inyo. So wala na ito malabutan, pasensya na, pero wala na si Tita Wilma sa nga panahon. Ang ito na Xanthone Plus Coffee Mix para naman sa ito coffee break. Ang kafe nga himuhalin sa soya, balunggay, kag Xanthone. Sa isa katasa sang Xanthone Plus Coffee Mix, tandaan nyo lang may magkuha kita ng mga vitamins kag minerals, may insoluble fiber pa. Inang insoluble fiber, amo ini nagabulig sa aton sa pagtinlo sang aton colon o kon tinai. Ngani kinanglan neton sa aton man pagpangapikapi Xanthone Plus Coffee Mix tungod nga may kapi ka na, may bulong ka pa. Pwede man neton ina mabakal sa mga tindahan dira sa inyo tag sa kalugar. Pwede man neton ina mabakal online. Pagi sa paglogin sa www.kalusuganyan.ph kag subong man sa Kalusuganyan Facebook page. Pero tandaan nyo lang nga ang authorized online distributors ng Xanthone Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina.
Sa siningabahin, siyempre, ti onas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpangalagad karon nga hapon. Pero antes man kita magpaalam ang itong sa ni quote of the day, nagasiling. The truth is you don't know what is going to happen tomorrow. Life is a crazy ride and nothing is guaranteed. Salamat gid sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Kay salamat man sa akon sa mga partners sa technical control, Action, Noel Piñalan, nga among Chief Engineer, pudman kay Action El Rey de Tilos. Salamat kay sa mga wala naton malabutan, pasensya lang. Sa ngalan man sa among Station Manager, Action On, di maalam magbanwa, Productions Chief, Action Rex Cantong. Tubtub naman liwat mo standby sa mga mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,